Ay abaw, pila sa mga botante sa Talisay City. Negros Occidental, bitbit sa gihapon ng ilang mga kabataan sa pagboto, apisar ginabisuhan na bangon sa ginapatuman nga health protocols. Inigitutugan ni Daryl Marie Sarmiento live sa Talisay City, Negros Occidental. Daryl, may bitbit pagid nga mga chikiting? Adrian, magluwas sa malaba nga pila kag pila ka mga aberya talalo pang duman ang mga magagmay nga kabataan nga ginupod sang ila sini nga mga ginikanan sa pagboto. Apisal ginabisuan na kung mahimo ibili na lang sa balay ang mga chikiting agud hindi na mabudlayan kag malikawan ang posible virus transmission bangudyara gihapon sa pandemya. Diri sa Dos Hermanas Elementary School sa syudad sang Talisay, makitaan ang mga kabataan nga kun wala nagahampang, naga-food trip pa upod ang ginikanan. Ang iban sa ila wala pa sang suksok nga face mask. May isagay ka nanay nagsabat, ma'am. Di, ma'am, sino ni pabantay namon? Apang kun ang mga ginikanan ang pamangkuton, Huwag mabanita. Sawa ko buto. Okay man lang. Galing kay gasto lang kayang bata. Pero may daan niya pa ngayon. Okay lang. May ano lang eh. May kantos lang. Lubay lang kantos. Makalambuwas ni Japon. sa sagwa naman sang eskwelahan, nakaganar ang mga magagmay nga negosyante sa pagdagsa sa mga tawo agud magboto. Nakahilera ang mga nanarisari nga baligya, lakip na ang ini nga inasalan. Kung gani man, kay kadamo git sang tawo, ka binakal mo sila kay ginutom sa sang pilay. Matingala, kagit bala nga damo, tawo, bala nga nagaano, dumasadyahan ka man. Muna bala, makabawi-bawi ka man sang imo nga negosyo. Nakaalerto ang bilog nga puwersa sang Victorias City Police matapos duha sa 26 ka mga barangay sini ang ginpaidalom sa orange category. There are presence or sightings brought by the insurgents. So based on the community resolutions, based on the parameters na pumasa siya doon at dalawang barangay. So first, kamusta yung Adrian, sa karon apisar hindi na nagadagsa ang mga tawo apang may pipila pa sa gihapon ka mga individual nga nagapadulong sa mga presinto. Para sa mga gaplano pa lang no nga magboto sa karon nga mga tinion, pwede pa tubtub sa alas 7 sang gabi. Apang suno sa COMELEC kun pwede nga makatemprano na lang padulong sa mga presinto, mas maayo na gid. Adrian? Maraming salamat, Daryl Marie Sarmiento.